Empleyado sang Water District sa Carlota patay sa pagpaniro. Padulong sa Carlota City proper ang biktima nga si Wilbert Solina sakay sa iya motorsiklo sang hinali na lang siya Gintiro sang gunman nga sakay sa green nga auto pasado las 11:30 Biyernes ang aga. Sa investigasyon sa Carlota PNP, nagwa nga ginsundan sang gunman ang biktima nga empleyado sang Carlota City Water District. Nag-angkon sang pila sa nawala nga guya ang biktima tugas ang igo sang bala sang wala pa mapatod nga kalibre sang pusil. Madasig naman nga nakapalagyo ang gunman. Samtang ginhingagaw dala sa ospital ang biktima, apang wala na siya matabangan pa kag napatay. Ginapadalma na sa kapulisan ang kaso agud makilala ng gunman kag mapatod ang motibo sa nagluntad nga krimen.